sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Banat, Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules, ika-15 na kita sa bulan sang Disyembre, tuig 2021. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining adlaw? Siyempre, ang halos kalabanan ng handang-handa na kung magsulod gid man si Bagyong Odette diri sa aton sa pungsod Pilipinas kag ginasigahom naton kabayon ta nga hindi lang maglaptas ang ramag si Odette sa aton mga kaaksyon, pero may mga areas na kita diri sa Negros Occidental nga ginpaydalom na sa signal number 1. Karon dugay-dugay mga kaaksyon na aton ipalayag sa aton sining mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ginakamusta tang aton sining mga kaaksyon tigpalanyagan na diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga kapurukan kag kabaranggayan sa mga syudad kag banwa sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental Side. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man mga kaaksyon na ginakamusta tang atong sining mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique, kag tubtob sa malabutan sa aton sining pag-broadcast mga kaaksyon. Karon dugay-dugay sunod-sunod nga mga balita sa aton sining mga aksyon reporters inyo mabatian gikan sa ilatag sa kama areas of assignments. Kalakip man ang aton sining balita nasyonal sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo.
Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad karon dugay-dugay ang Kapitolyo Provincial naton siningon naton upo dira kay Aksyon Marlon Hinovia maro sako pang mga opisyal sang probinsya sang Negros Occidental as of this broadcast time. Ini aton hibaloon karon dugay-dugay plus ang aton sining balita sa Bacolod City Government Center balita ni Aksyon Dale Salazar. 14 ka mga public school diri sa syudad sa Bacolod mag-serving evacuation centers DSSD mag-preparar sang kapin 2,000 ka mga food packs. Samtang sa BCPO naman balita ni Aksyon Eric Magbanwa, Colonel Tomas Joseph Marter, ang ato sining BCPO Director, nagpahayag nga hindi siya gusto magtiner sang ang bagong patrol car sa mga police stations. Gin-remind nga i-maintain ang condition sang mga salakyan. Meaning sa guwagid sang nasakupan sang tagsa ka mga presento, ini may kang tanan sa napulo ka mga bagong patrol cars nga ginhatag naman diri sa syudad sang Bacolod. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon Alvin Graba, duwa ka mga ginaligar NPA nga napatay sa enkwentro. Wala pa sang identity, mga armas, granada, kagiban pa na recover. Samtang sa SART naman nga balita ni Aksyon Art Tayhupon pagpanghanda sang tanan nga mga LGU sa Rayon 6 ginmando na sang Office of the Civil Defense o kon OCD. Samtang sa patrol nga balita bangod sa bagyo Odetho, biyahe sang tanan nga mga sakayan pandagat kansilado base sa pinakalitas nga travel advisory sang Philippine Coast Guard. Kalakip man ining isa ka ginrespondihan dra sa area sang Barangay Alihis ang aton sining patrol pagkaronan tara dugay-dugay. Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz, balita ni Aksyon Roger Gutib, City Disaster Risk Reduction and Management Council, padayon ang pagsinapol para sa preparasyon sang bagyo Odeth. Kalakip man ay ning 56 anyos nga may nga na kuryente patay. Samtang balita naman sa Calatrava sa unang distrito sang probinsya na ikafgo kag nangin barangay Kagawad sadto patay sa pagpanglutang. Samtang sa 3rd District naman nga balita ni Aksyon Arlo Ticar, tanan nga mga covered courts sang tagsa ka barangay pagahimoon nga evacuation center base sa mando ni Ibi Magalo na Mayor Marvin Malacon. Samtang sa balita nasyonal, bagyo Odeth na talana maglandfall buwas sa hapon sa Caraga o kon Eastern Visayas. DSWD nagpandam sa piking Facebook page nga nagatanyag sang 10,000 nga ayuda. Kag NTC o National Telecommunication Commission ginmandoan ang telcos nga maghatag sang libreng tawag kag charging stations sa tunga sang pamahog sang bagyo Odeth. Kag health protocol sa kampanya ginabantayan ni Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Rex Cantong, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag-share ang atong sining Facebook page plus ang inyo sining
mga mensahe ibasahon tay na karon dugay-dugay mga kaaksyon sa aton sining pangalagad. Sige, daligid lang ha kay mahinang kalaban. Matagtanay resulta sang unang draw sang Small Town Lottery o kunistiel sa sining adlaw mga kaaksyon. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang unang draw sang Small Town Lottery o kunis TL sa sining adlaw December 15, Miyerkules mga kaaksyon 31, 18, liwat 31, 18. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World Class. Ayos. Sige, daligid lang mga kaaksyon kay tirahon tanayanay ho. Ang una sining mga nag-share kag nag-like sa aton sining programa kay Alex Monteza, may lang pagpamati, Madam M. Saboso, Gian Resisio, Mario Garay, Rochelle Folencio Susana, no? May lang pag-monitor kag kay Don D. Incabo, kay Nonoy John Marlo Plazuela Barrela, no? May lang pagpamati, and likewise kay Gian Resisio, naman Arnel Mendoza, Catherine Doca, kay Joe Celerio, Sandrex Di Pedro, may lang pagpamati, kag Libertin Benitin Obaldo, sa kay Dodge Anggit Junio, Juan Mil, Fernie Espanyola, Virgie S. Olpenda, may lang pagpamati, Madam Virginia San Antonio Olpenda, Milagros Doliosa Helpo, o Gelpo ni siya kung Helpo, no? Barrio Garesi, Kennedy Eusebio, Ami Erbito Gonzaga, kay Jamel D. Florendo, may lang pag-monitor. Likewise, kay Black Hawk Alarcon, salamat gid Black Hawk Alarcon. Then sa kay Kennedy Eusebio naman, no? Madam Rowena Castillo de la Cruz, may lang pag-monitor. Kay MG Pitet, may lang pamati, MG Pitet. Sa kay Dundin Cabora naman, Agnes Espirito and Catherine Doca, may lang pamati, Liberty Benitin Obaldo and Dudes, Dudes Anggit Huno naman, no? And Ami Erbito Gonzaga naman, no? Si Jonel Sidaya Resgado, Rodora Syuko, Tomas Brunyola, Jose Alan Brasa, may lang pagpamati. Kag Yam D. Castro, kay Yam D. Castro, may lang pag-monitor. Thank you, Gid, no? Yam D. Castro. Ay, di na to. Sa kay Christine Minyes Villalobos, ara naman, no? Kay MG Pitet, ara naman si Black Hawk Alarcon, may lang pagpamati, Action Rex, maabot ng bagyo sa Western Visayas. Pero ang budget sang banwa sang Isabela, wala pa kaabot. Paano makaresponde ang mga salakyan? Kay wala ginaprobe ang budget sang banwa, sino karon ang makaluluoy. Hay, nako. Siyempre mga pumuluyong kaluluoy, dasang hibag nila. Ay, naks naman. Kay Jonalyn Ninial Decrepito, may lang pagpamati, kay Sir Bots Bilio, kag MSM Rica Gamilong, sang Ginturilan, Valladolid. Halin sa kay Jonalyn Ninial Decrepito. Donald Cabasag, may lang pagpamati, RV Atienza Flame Amad, may lang pagpamati sa pamilya Misa, sa Purok Riverside Zone. Ano nga zone ni? Barangay Banago. Salamat gid RV Ambi Atienza, no? Flame Amad. Inday Blasa, Jan Resisiora naman, no? And Rochelle Folencio Susana, ga-monitor sa sako to brand out ko sa Barangay Pandanon DSB, tiyan mo gid na, no? Len Honio, my classmate, no? Solid number 1 ka Aksyon. Salamat gid mate. Salamat gid sa imo dira, no? Mate, classmate, batchmate, or basta classmate, Len Honio, no? Thank you gid Len. And Primo Ili Lopo, no? Kay Primo Ili Lopo, Prems, monitor sa Banwa sang Murcia. Ayos, thank you gid Primo Ili Lopo, no?
Salamat gid Lena sa pagmonitor dira sa Iloilo, no? Barrio Garay sa Pantanon DSB gamonitor man si Jamel Florindo. Para naman siya. Kairos Plaque, may lang nga pagpamati, keep safe gid sa taga Hong Kong. Taga Negros sa Hong Kong. Ayos. John Serna, may lang nga pagpamati, John Serna. And greet lang ni Len Honyo ang iyas ni nga sister nga si Miss Ami G. Honyo kagang sister niya sa Cadiz si Sinaida J. Heronga. Thank you, Gid. Tomas Brunyola, Herman Para Jr. sa Binalbagan. May lang nga pagpamati, Herman Para. Kay Julie Militado Patrimonio, Kativer, salamat Gid sa inyo tanan-tanan. No? Ayos, sa kay paring Binji Pelisario dira sa Montalban, halong lang parikoy man dira, no? Binji Pelisario. And Vicente Encarnacion Similiano, salamat gid from Magallaon. Tamiyaw lang sa Magallaon si P. Similiano kag Fidji Nible mo na salamat gid Vicente Encarnacion Samiliano, no? Ayos. Okay. Mayari pa kay Jonalyn Ninial de Crepito sa Tagakawayan. Greet ko lang kay Jeremy Ninial kag Jimmy K. Ninial. Mayong udto. Salamat gid Jonalyn Ninial de Crepito. Dali lang mga kaaksyon na standbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dili gilamang madugay. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writers ng DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Aksyon ta, Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:26 sa nga tunuras live extension coffee mix anay kita, no? Kaya ang live extension coffee Nagsugod ako bilang news writers ng DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa Bagyo Odetho nagbaskog pa isa na ka typhoon samtang nagahulag
Pagkatundan sa nasidlangan sang Mindanao, Negros Occidental, ginpaydalom sa signal number 1 mga kaaksyon. Last 10 kay na sa ngaga, ang sentro sang Typhoon Odette nga makitaan sa 590 kilometros na sidlangan sang hinatuan Surigao del Sur. No? May dala nga kabaskugon sang hangin nga nagalabot ini sa 120 kilometros por hora. Baskog siya. Malapit ini sa sentro kag pagmadlo sa 150 kilometros por hora. No? Nagahulag ini pakatungdan sa kadasigon nga 20 kilometros por hora. Ginpailalom naman sa Typhoon Tropical Wind Signal number 1 ang bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Negros Occidental signal number 1 na kita, no? Lakip na ang syudad sang Bacolod, meaning ang tanan nga mga sakayan pandagat kunyara kita sa signal number 1 kansilado ini mga kaaksyon, including ang mga maggagmay nga mga sakayan pandagat. Yari ang mga lugar sa Pilipinas nga napaidalom sa tropical wind cyclone signal number 2, daw makita nga may pagrobaskog ang hangin. Signal number 2, amuning Mindanao area, the eastern portion sang Surigao del Norte, Claver, Siargao, kag Bukas Grande Island, kag Surigao del Sur. And signal number 2 or signal number 1 sa Luzon mga kaaksyon, Sorsogon, Masbate, including ng Ticao Island, kag sa southern portion sang Romblon, like Kahidyokan, San Fernando, Magdiwang, Alcantara, Luok, Santa Fe, kag San Jose. Sa Visayas naman nga area mga kaaksyon, amuning Eastern Samar, Northern Samar, Samar, Leyte, Biliran, Southern Leyte, Bohol, Cebu, Negros Oriental, Negros Occidental, Siquijor, Iloilo, Capiz, Antique, and Guimaras. Sa Mindanao naman nga area, Agusan del Sur, Agusan del Norte, the rest of Surigao del Norte, Dinagat Island, the portion sang northern area sang Bukidnon, Malitbog, Ipasugong, Sumilaw, Manolo, Portich, and Libuna, Baungon, no? Baungon. And Misamis Oriental, Camiguin, ang northern portion ng Misamis Occidental, ang Plaridel, Balagyaw or Balanggaw, Balyangaw, Sapang, Dalaga, no? Kagang portion ng northern portion sa Zamboanga del Norte, ang Dapitan City, Sibutad, Rizal, La Libertad, and Dipolog City, mga kaaksyon. Amo nang pinaka-latest nga report sang Pag-asa, ha? Bantayan ninyo as 5 o'clock sining nga hapon, may panibag-o naman nga weather advisory ang Pag-asa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pero ang sitwasyon diri sa Bacolod kag Negros Occidental, daway pagidman may pagulan-ulan pero manipis lang, mayro paggaloman sa kalangitan, ang hangin daw katamtaman pa man lang kag may pag-init man nga babatyagan sa pila ka porsyon diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kantuan taring balita sa aton sining patrol advisory ini mga kaaksyon sang Philippine Coast Guard bangod sang Bagyo Odette Blaho, biyahe sang tanan nga sakayan pandagat kansilado base sa pinaka-latest nga travel advisory sang Philippine Coast Guard. Plus ining ginrespondihan nga aksidente dira sa Alihis mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Narikautan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin, standby. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, antes ang aton sining report sa Coast Guard. Ari kita subong sa area sa Police Station number 7 in relation sa pag-responder man sa patrol sa traffic accident na tabo diri sa area sa St. Vincent, Barangay Alihis, alas 10 sining aga.
involving Aksyon Rex sa Honda motorcycle kag isa pa ka Honda nga BRV sa diin ang biktima as alleged patay gid. Ipa-confirm ta ari naman diri sa aton tupad si police captain Sinong biktima? Okay sir. Gid ba lang. Si police captain Edmer Bonilla sir. Ang sino yung biktima sir? Anong pinakalit? Yes, Aksyon Rex, good morning. Good Morning, sir. Kaguluman sa pagpalamatitang Aksyon DDB bunga daw. Bali, Aksyon Rex, bunga no, mga alas 10:45 kung siningad daw. Isa din may traffic accident na nakabuti na sa pagkutang St. Vincent Street. Kung sa din involving sa St. Vincent. RM, ginadrive ni Julius Ferrer, tagang Honda BRB, na ginadrive naman ni Charlene Reyes sa Magbanwa. Tulo sa... Babae ni sir? Sa pulis. Yes, Aksyon Rex. Babae ni ang driver sa motor? Ang driver sa motor, lalaki ni siya. Lalaki. Ang driver sa Honda BRB, Oo. babae ni siya. Okay. So, ang way niya sa motor is from halin siya sa baybay pakat sa bukid na direksyon. While out naman niya from bukid to baybay niya siya. So, sulong sa pang-upisa natin dito sa crime scene kay una kita dito nakaabot na kita. Medyo madasig-dasigid man yung biyahe sa motor. Kaga sulong sa nakakita dira, nag-slide siya kung bunggo, no, impact sa bumper sa auto. So, okay. pag-check natin Bali, dito sa siya lang crime yung scene. gadalasang motor siklo yas ni sir? Yes, Aksyon Rex. O, bali, isa lang nagadala sa motorsiklo. While nakabunggo, ini sa auto to sir, auto? Auto, no, siya lang ni isa, no, nakabunggo ni siya, kay daw na out of control siya, kaya nag-overtake. Kay may pick up nga manlagan. So that's why nag-collide niya sa auto nga medyo hinay naman ganing dagan. Kagang yang kadasigon siguro kung dagan pwede malawig-lawig ng skid mark sa dalan. So, robust ko gali ng dalagan niya before sa nagbunggo sa auto ni? Ay, yes, Aksyon Rex, madating-dating niya lagan sang nag-drive sang tricycle. Motor, I mean. Oh, patay ni on the spot? Patay ni sa patak next. Okay. Ang driver ka sa auto, sir? Sino to, sir? Bali si Charlene Grace subong ari di sa aton sa police Station? station number 6, 7 I mean. Under investigation pa ni siya. Nag-ari man di ang bata sang biktima. Sige, sir. Sige pa man ang investigation ninyo, angot sining aksidente. Anyway, salamat, gid sir. No? Thank you, gid. Yes, Aksyon Rex, pali nag-meeting pa ni sila subong ko na nung Maayo, napatay naman tong biktima. Bulig naman to siya ang driver ng salakyan. Sige, sir. Thank you, gid sir. Sir, thank you sir. Sir, Aksyon Rex si Captain Bonilla, diin ang ari naman diri si Charlene Grace, while gaistorya naman ang pamilya Aksyon Rex, no? So sa dugang paginaton nga balita gikan naman. Sino ganito ang napatay nga biktima liwatabi Aksyon Alvin? Ang napatay nga biktima si Julius Ferrer. Julius Ferrer? Yes sir. Pila edad gani? 62 anyos, taga Purok Buanzon, Barangay Alihis, diri sa siyudad sa Bacolod. Purok Buanzon sa Alihesya. Purok Buanzon Alihis. Alihes not Mansilingan? Not Mansilingan, kay ari diri sa record ni Captain Bonilla Alihis ang nabutang. Sino ganitong driver sa auto to? Ang driver sang auto, ginkilala kay Charlene Grace Magbanwa. Babae ni? Babayi, 31 anyos. Taga Diniya? Taga Woodside 1, Barangay Alihis, Aksyon Sige. So, sa dugo paginaton nga balita naman gikan sa Philippine Coast Guard. Kanselar Aksyon Rex sa Philippine Coast Guard ang tanan nga biyahe diri sa bugos nga Western Visayas matapos gin paidalom ang
Negros Occidental. That includes na the whole Western Visayas into signal number 1 bangod man sa Bagyo Odette. Now, sulod diri kay Commander Edison Diaz, ang spokesperson sa Philippine Coast Guard. Sulod sa iyang diri wala na ginapahanugutan ang tanan ng mga roll-on and roll-off vessel, and that includes fast craft. Wala na sila ginapahanugutan pa nga makabiyahe karon nga udto umpisa alas 11 kay na Aksyon na Rex. Sa diri pa lang sa Redco Port sa pagpakigaangot manggani nato ng Aksyon Rex kay Chief Petty Officer nga si Louis Campaner. Then so sa iya may pila na ka mga salakyan ang na-stranded sa karon, pero hindi pa siya makahatag as to sa pila ka numbers kay ang iban nagpanaog na sa barko bala Aksyon Rex. That is why hindi pa siya makahatag exact numbers as to kung pila ang stranded passengers nalakip na diri ang mga roll-on. Dali lang kay nautod ang signalya. Dali lang sa Aksyon Alvin Graba karon dugay-dugay. Makitandra sa Facebook page ng Aksyon Radyo Bacolod ang additional, especially ang pagpauntat na sang biyahe sang roll-on roll-off kag fast craft dira sa Bredco Port area. Balikan ta si Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon na Rex nagapanawagan man si Commander Edison Diaz sa tanan nga mga pasahero nga luyag pa magbiyahe nga kung pwede magbalik na gid lamang sa ila sinitag sa ka mga puluyan. The same sa mga mananagat nga ipaiway gid for the meantime ang pagpalawod agud man malikaw sa disgrasya bangod man sa sining bagyo. Ari Aksyon na Rex ang pahayag ni Commander Edison Diaz. Yes, as of 11 a.m. no, nakareceive na kita sa tropical weather bulletin na from Pag-asa. Nakita naton nga ang bilog ng Western Visayas sa idalom na sa signal number 1. Still the same mga mansinin no, sa mga station naton dito sa bilog sa Western Visayas nga magkakansilahon na sining biyahe. Kag sa subong wala na kita sa biyahe kag kansilado na sining trips. Alin diri sa Western Visayas going to any destination. Ano ang mandato, sir, sa atong Regional Director sa tanan nga mga membro sa Philippine Coast Guard? Naka-full alert status kita subong Aksyon Alvin no, man sa directive from the National Headquarters down to our district level no. Kag sa subong naka-standby na sini atong mga DRT, Deployable Response Team, ang atong sini mga floating asset kag rescue vessel diri for possible deployment just in case may mga reported distress diri sa area of responsibility. Okay, kung mo kansilado na ang tanan nga biyahe, basi may abiso, sir, ang Philippine Coast Guard sa tanan natin nga mga pasahero, especially sa mga mananagat, sir? Ginapalabot natin sa tanan nga mga kauturan naton nga gabiyahe. Pasubong pinapabalo namon nga effective at this sini nga mga inoras wala na kita sa biyahe no, kansilado na sini mga biyahe naton gali ko nagapadulong kamo sa mga perto pagabalik na lang di sa may safe stay yan o sa diin ka mo nag-stay para kita luwas ka mo kag hindi ka mo ma-stranded sini sa may mga port area kung sa diin subong wala na kita sa mga biyahe. Yes. Ato naman fisherman sa small boats dumilian ginamon strictly nga hindi na ito mo maglayag sa subong signal number 1 na kita nagdelikado na gid ini para at least malikawan nato ng mga disgrasya sa kadagatan. Aksyon na Rex kabahin kita man isang pahayag ni Basi Commander. malabayan mo da after sina sa area sang mansilingan ng Redco Port Aksyon Alvin. Roger on that Aksyon na Rex para makakuha man kita kay amuman to promisa kakita ni Chief Petty Officer Louis Campaner. Dugay-dugay pa himo na siya makahatag as to kung pila ang total numbers sa stranded nga mga salakyan, stranded man nga mga pasahero. Aksyon na Rex. Sige. Rekta diri sa Police Station number 7 with Aksyon Nani Kirao, ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon na Alvin Graba sa patrol mga kaaksyon. Sige,
dugangan talang na karon dugay-dugay ang mga information kag may winner kita karon sa SAP Pamasko asang ERB. Karon lang dugay-dugay plus man ang ato sining interview upod ang DZRH kay Madam Loren Ligarda, no? Kay former Senator Loren Ligarda, no? Live extension super fiber anay. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga Bacolod City Government Center ni may kang tanan sa 14 ka mga public school sa Bacolod magaserbi nga evacuation center sa DSSD magapreparar sang kapin 2,000 ka food packs. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale? Action Rex, may gina-identify na ang LGU sa Bacolod City sa mga public school nga pagkakaroon na bilang evacuation centers in kasagidman nga mayroon sa evacuate Action Rex sa kasulod sining ginapaabot na si Bagyong Odette Subong nga si Mana. So ang DSSD ang muini sila ang gintugyan ng Action Rex nga mangin in charge sa mga evacuation centers sa lakip man sa pagpreparar sa mga food packs sa pagkaon para sa mga evacuees. So according diri kay mga pasitatero ang pamuno sang DSSD Bacolod sa south, north, east kag area Action Rex may ragal isang evacuation centers nga gina-identify. Like dito sa may sur nga bahin sa Bacolod City, may 3 dito ka mga public school. Ang usaron ang MG Medalla Integrated School, ang Sumag Elementary School, kag Rodolfo Medel Elementary School Action Rex. Ini kun ang mga evacuees dito sa area sang south nga portion sa Bacolod City like mga Pahanokoy, Barangay Tangob, Punta Taytay kag iban pa. Sa bahin sang north may evacuation center man nga gin-prepare diri sa may Andres Bonifacio Elementary School 1 o kung Abes 1, amo man ang Abes 2, ang Mandalagan Elementary School, kag Mandalagan National High School Action Rex. Sa central nga bahin sa Bacolod City, nakahanda man ang evacuation center sa may ETCS 1, kag ETCS 2, Rizal Elementary School, Mabini Elementary School, kag Bacolod City National High School Action Rex. Sa east na area, diri sa may Barangay Villamonte, amo na siyang ang ginatala na ang Luis Hervias National High School bilang evacuation center Action Rex. Kung may mga stranded naman nga mga dira sa may Bradco Port Action Rex, ang gin-set sang Bacolod LGU amo dira sa may ETCS 4 bala or ang tawag ETCS 1 extension dira sa bahin sang Barangay 16, no? Kung may mga stranded dira nga mga residente, so dira sila temporarily magapuyo. According kay Ma'am Tero, subong adlaw 1,000 to 2,000 ka mga food packs ang ila sining prepare initially Action Rex para sa mga evacuees kung may ragid man. Kag according siya kun kulangon ang DSWD Regional Office ang handa man nga mag-augment in kaso nga kinahanglan pa sang bulig sa LGU sa Bacolod City. Haring tingog ni Ma'am Pasita Tero ang pamuno sang DSSD Bacolod. Karon gyud sa hapon, mo-post kami sa food pack namon and then may ginaayos ng panisubong sa supplier namon. Tapos ang social workers namon kag DSSD workers ma-prepare subong nga hamon nga in charge wala sa disaster si Mr. Wendy Castro. Manglibot niya sa mga evacuation center subong para ma-identify namon kung pila ka rooms ang available. Kanawon sa kung pila ka rooms ang available. We will prepare 1,000 to 2,000. Kay ang DSWD is willing to augment man if in case na kulang din.
preparado naman ang DSWD man. Regional office ni ma'am, no? Oo, regional office. Pero sa local, we will be preparing mga 2,000 food packs just in case. We will scatter that into different evacuation centers. Action Rex na batian si Ma'am Pasitatero ang pamuno sang DSSD. So sa sininga mga tinion sa ako ni sila Action Rex no sa pagpamutos man sa mga food packs kay may mga soup kitchen man sila nga igapahamtang sa kada evacuation centers ngayong kaso ti makahatag dira sila Action Rex sa sang dugang pagid nga mga meals kun mayara sang mga evacuees subong nga simana. Wait and see ang city disaster naton na handa naman sila. Naka-ready naman guro mga kagamitan nanday Mr. Jomari Vargas ni. Yes, kay kahapon ang matong may ginkanda Action Rex nga virtual meeting ang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Council, TIDSSB, isa man sa mga miyembro Action Rex ang sining nga council, pantiang nila sining nga in charge sa mga evacuation center sa hagang pag-prepare Action Rex ang mga pagkaon. Kaya matong hambal ni Ma'am Pasitatero, si Wendy Castro, kung hindi ko magsalang yung ngalan, hamon siyang social worker nga magpadulong karon sa mga evacuation centers kag inspection and action rex sa kuno pagid ang kinahanglanon sa mga gamit no with regards sa pag-usaron sa mga evacuees. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Dale sa mga ka-aksyon sa din ka sa Pinas, labuton ka sang awon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Walay hununtang balita ni Aksyon Art Tayhupon gikan naman sa special assignments pagpanghanda sang tanan nga mga LGUs sa Rion 6 ginmando sang Office of the Civil Defense o kun OCD angot sa sining bagyong Odette mga kaaksyon. Yaring countdown sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Antes pa man Aksyon Rex ganda paidalom sa warning signal o tropical cyclone warning signal ang Negros Occidental. Kahapon pa lang adlaw actually even last day na na sang meeting ang OCD sa talan ng mga LGU sa bilog na Region 6. Naging tambugan man sang ila sining nga mga representante agad na ipasuguro ang kandaan sa tanan ng mga LGU angot iya sa sining nga bagyo nga si Odette. No, kay sunod diri kay Ma'am Cindy Ferrer ang spokesperson sa Office of the Civil Defense diri sa Region 6 dapat sila nga hindi maging complacent o kung hindi dapat magatag sang kumpiyansa ang mga LGU kag ang publiko sa sining bagyo no kay hindi pa rin may baruan kapin pagid ko maglandfall na sa landas kung ano ang pwersa niya gadala. Now, sunod diri kay Ma'am Cindy Ferrer, isa diri ka importante gid nga dapat ipasiguro ang preparasyon sa mga responder sa tungdan ng mga LGU lakip na ang pagpreparar na sa ilang mga evacuation centers. Agud nga dalaan sa mga pumunuyo nga way man ginapaabot masimapiktuhan sa pagbaha o kung sa maulanon nga tiyempo. Tugang pare-parehang gati manin 24/7 na nag-activate nila nila sininga talatapan agad yung kaso mayara sa pinaka mga concern na ipadalat na mga LGU gilapan ini maaktuhan kaupod man sa OCD iban pa nga departamento kagayon sa sang gobyerno nga mo magabulig bilang pagpreparar sa pagigo sa bagyo Odette. Dari ang spokesperson sa OCD Region 6 Cindy Ferrer. Sa subong amo na nag-raise na kita sang aton nga protocol or aton nga emergency response and preparedness to Charlie protocol because Western Visayas is considered as high risk kada gina-expectar naton ang high impact sang sining nga bagyo. So ongoing aton nga mga meetings kada coordination with our provincial and highly urbanized cities nga DRM councils and sa subong gina-maintain naton ang 24/7 nga emergency operation center naton nga naka-red alert status and virtual naton nga emergency operation center. So nga parayag ni Ma'am Cindy Ferrer ang spokesperson sa OCD Region 6 ginapanugyan magsunay sa publiko kapin pagid sa mga mangisda likawan gid ang pag-venture agad hindi mabutang sa delikado.
Ang kaaksyon na aksyon at tayhupon, mag-aksyon din ka man labahin sa Pinas labuton ka sa amon na balita ng serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Aksyon Artay Hupon. Balita gikan sa Special Assignments. Pwede ba lang Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Former Senator Loren Ligarda ang interview sang DZRH Manila angot siniyari mga kaaksyon. Nasa ating linya na Sister L, si Senator Loren Ligarda. Senator Loren, ma'am, magandang umaga po sa inyo, Senadora. Magandang umaga sa inyo, Deo at Sister L at sa nakikinig sa buong Pilipinas. Mayadang aga, kaninyo tanan mayong buntag, na bagabigat. Good morning po. Uy, congrats sa Senator, ha? Abay, kasama pala ko dun sa 6 na kandidato sa pagkasenador ang sinusuportahan. Ini-endorse ni Mayor Inday Sara Duterte Carpio. Natutuwa po ako at nagpapasalamat po kay Vice Presidential Candidate Mayor Inday Sara sa pag-endorse po niya at pagiging guest candidate po na personal niyang pinili. Nagpapasalamat po tayo. Ayan. At Senator Loren, ma'am, napag-alam po namin kayo na nagsumiti pala kayo ng proposal bill na naglalayo ng mga institutionals ang special risk allowance para sa mga frontliners sa Senator. Mari mo bang i-explain po niyo kung ano itong proposed bill na ito? Opo. Alam natin patuloy pa rin naman ang hamon ng COVID-19 kaya dapat po alagaan natin ang ating mga healthcare workers. Nag-file po ako ng special risk allowance sa lahat po ng ating health workers para po mabigyan natin ng dagdag compensation at masiguro ang kanilang pangangailangan po ay mabigyan ng importansya, ng prioridad. At sa ilalim po ng proposed bill na ito, lahat po ng mga pampubliko at pribadong healthcare workers ay makakatanggap ng monthly special risk allowance during a state of public emergency. Naipasa po natin yung bayanihan pero nag-expire na po so yung SRA ay wala na kaya kailangan yung Pangulo ay gumawa ng executive order para po patuloy yung SRA. Pero paano kung wala na ang Pangulo? Paano kung hindi na po ito ituloy ng susunod na Pangulo? Kaya kailangan po magkaroon po ng batas sa aking pong paningin para po lahat ng health workers, maski po ang mga civilian na empleyado, ay maski regular, contractual, casual, full-time, part-time, maski sabihin mong JO, contract of service, pati barangay health workers, makakatanggap po ng special risk allowance during times of public health emergency. Ang proposed SRA po natin ay katumbas ng 25% ng monthly basic salary or pay ng ating health workers. At ito po'y exempted sa aking proposal sa income tax. Maaring maliit na bagay ito kung titignan po, pero
kumpara naman sa serbisyong binibigay ng mga healthcare workers, talagang dapat natin bigyan. So I hope that this bill is given proper attention. The fact na ito po'y nasama sa bayanihan, ibig sabihin kailangan talaga sa panahon po ng public health emergency. Opo, ayan. At Senator Loren, alam po niyo, ilang days na lamang po, matatapos na ang 18th Congress. Sa inyong pagbabalik sa Senado, ayan, ano ang nakita niyo mga dapat na itulak na panukalang batas para sa ating mga kababayan? Opo, alam naman natin kung tayo na nagtatrabaho ay napapagod sa panahon ng pandemya dahil nga paiba-iba ang protocols at hindi natin alam ang banta ng mga bago pang virus na darating, pati na Omicron na nag-surge ngayon sa Europa at sa Amerika. Kaya ito ay gagawin kong priority sa next year dahil po ang public health emergency ay hindi natin malalaman kung kailang matatapos at kailan mangyayari ng muli. So isa po ito sa ating mga proposed panukalang batas sa mga susunod na taon. At syempre po yung aking binanggit na online at hybrid learning na kailangan yung one tablet, one student. That's also very important dahil ang online learning po ay, I think it's here to stay. Hindi po, nandyan po ang face-to-face, mas maganda po yan. Pero yung talagang pag-upgrade ng skills ng ating teachers, pag kanilang pag-attend ng mga seminar online, pati na rin ng mga estudyante, let's say, sa mga state universities at colleges, importante na ang gadget po ngayon ng tablet. Gaya po ng aking binanggit noon, ay may 27 million na DepEd na estudyante na wala at merong ang 1.6 million ng pangkolehyo sa pampublikong paaralan na walang tablet. So, ito pong pagbibigay po ng gadget sa mga enrolled students na wala pong gadget at ang pagbibigay po ng risk allowance during state of public emergency ay dalawa sa mga pinakamahalagang panukalang batas ko sa bagong normal na tinatawag para naman iakma natin po ang ating pamumuhay at pagbibigay importansya sa mga sektor na nangangailangan ng tulong po sa panahon ng pandemya. Senator Loren, ma'am, maraming salamat at magandang umaga po sa inyo. Thank you. Good morning. Thank you, Deo. Magandang umaga. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nabatian ng DZRH ang mother stations naton mga ka-aksyon with Dio Macalma kag former Senator Loren Ligarda. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:59 aton oras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nawalang alang kita sa tiyempo. Aksyon na daligid lang ha. Aksyon na Marlon Hinovia, daligid lang, no? Kag sa report man ni Aksyon Alvin Graba, kag Aksyon na Eric Magbanwa, plus ang ato sining mga out-of-town reporters. Mighty Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world,
Let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Sus, sa pakatuig. Sabo pa rin magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pasiwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay anunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangot! Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga Kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, palakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita diri sa atong sining pagpangalagad. Standby Aksyon na Marlon Hinovia. Daligid lang. sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga Pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Daligi lang aksyon na Marlon Hinovia kay may winner kita sa aton sining sa Pamaskwa sang ERB sa sining mga inoras. Ari na sa piyak nga linya. Hello, mayong hapon. Hello, may hapon. Mayong hapon, taga din ikaw, madam? Taga Hinigaran. Hinigaran, anong street mo dira? Barangay 1. Barangay 1? Hinigaran, no? Okay, si 47 anyos ang edad mo. Sino gani liog ni? Edna Linas. Edna Linas, no? Taga Lopisay na Street, Barangay 1, Hinigaran, Negros Occidental. Okay, simple man lang Anong nga to sining extra gani? Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Wow, perfect, Madam Edna Linas. Congratulations, ikaw ang ato sining winner sang 500 pesos. Pabuton mo lang dang text ang pera padala, Madam Edna. Salamat, Gid. Salamat, si Sir. Okay, salamat, Gid. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, congratulations, Madam Edna Linas, taga Lupisay na Street, Hinigaran, Negros Occidental ang ato sining winner sang 500 pesos sang sa Pamaskwa sang ERB, mga kaaksyon.
Sige, daligid lang kay tirahon tani anang balita ni Aksyon Marlon Hinovia. DRRM sang Negros Occidental pagasapulon angot sa bagyong Odette. PSWDO nagpreparar naman sang food packs kag Christmas bonus mahimo na nga magkuha sa mga Capitol employees umpisa sa Lunes nga adlaw. Yaring countdown sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar? Ano man nga oras sa mga hapon pag-sapolon sa Provincial Incident Management Team paagi sa kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz Dasakan kag kay PIMT Head Dr. Zifar Dakailian ang taran nga mga municipal kag City Disaster Risk Reduction Management Council nga miyembro ang itong hambalan ang dugang preparasyon sa saring bagyo Odette nga sarin ang Negros Occidental isa sa mga ginlalakip sa mga lugar nga napidalom sa tropical storm kung tropical signal o tropical cyclone wind signal number 1. Ining advisory gin pagwa man ni mga alas 11 ang tagna sa bong aga sang Negros Occidental Command Center mga alas 11 ang takna no tropical cyclone bulletin number 3 ini siya. Asuro kay Atty. Diaz ang Provincial Social Welfare Development Katalatapan sa mga matamat naman nga nagapamotos sa mga food packs preparasyon ani pananglit nga mayara sang mga banwa or syudad ang magahingyo sang Bulig kag mayara sang iga-evacuate nga mga apektado sang posible landslides baha kag iban pang kahalitan sining bagyo Odette. Yari si Atty. Refrando Diaz. So today we are going to meet with all our DRR nga mga counterparts sa LGU so that tanan naton nga mga preposition nga mga assets aton nga mga resources gina-check naton, double check kung in place na siya. Ang PSWDO has also been given instructions to prepare our food pack for just in case nga may ara kita ng mga flood affected nga mga kauturan kung mag-igo gid man sa ato ng bagyo. Still we are praying and hoping like in the past no maglikaw or matunaw man aton bagyo liwat. We believe still in miracles and we want everybody to have a Merry Christmas nga wala sang aton ang probinsya nga may ginatubang sang amoy ning calamity. So everybody is enjoined to continue praying for the safety sang Negros Occidental and the Philippines as a whole. Samtang sumamang nga aga ginapalayag ni Diaz ga umpisa Lunes po di na nga kabato na maumpisahan naman panagtag ang ining additional Christmas bonus sa mga provincial capital employees ang kanabon sini sa ila mga 3,400 na sila bali regular kag casual nga empleyado. Sa mga adlaw Mal Diaz ginapat-amat na preparar sang naglain-lain nga mga departamento ang ila sini nga payroll 65,000 din siya kada isa ang batunon sa mga capital employees. Ang Aksyon ugikan sa Kapitolyo Provincial Aksyon na Marlon Hinovia. Mga ka-Aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kay serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Aksyon Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo. Sa iluhantang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. We have Aksyon Alvin Graba. Ining duha ka mga ginaligar bla INPE o New People's Army nga napatay sa enkwentro. Wala pa sang identity. Mga armas, granada, kagiban pang na-recover. Mga kaaksyon sa enkwentro sa syudad sang Himamaylan. Yaring countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Nukpo. Aksyon Alvin? Aksyon Rex nagapabilin nga Mr. X kag Miss X ining duha ka ginaligar miyembro sang New People's Army nga napatay sa enkwentro kahapon sa tunga sang 94th Infantry Battalion sa Philippine Army kag ginapatihan mga New People's Army sa Mount Cantong
sa Sitio Belo, Barangay Buena Vista sa siyudad sa Himamaylan. Sunod diri kay 303rd Infantry Brigade Commander nga si General Inocencio Pasaporte. Ginabulubanta na pulo ka mga miyembro sang New People's Army ang nasugata sang mga katapos ang Philippine Army sa kag diri na nag-umpisa aksyon na Rex. Ang pagbayluhan ay isang lubok nga naglawig sa 5 ka minuto. Ang antes diri aksyon na Rex and nagpala sa sining insidente tigayon man nga naka withdraw ang New People's Army kag during sa clearing operation man sang mga katapos ang soldado na-recover una ang bangkay sining lalaki kag pinapagid lamang ka metro ang distansya gikan man sa lugar sang insidente nakita pa ang bangkay sang isa man sini ka babayi na dugang pagida diri ni Pasaporte Aksyon na Rex. Ang ining duha ka mga miyembro sa New People's Army ang nahaya karon sa city proper sa Himamaylan. Din nakuha man sa lugar sa insidente ining duha ka caliber 45, isa ka caliber 38 granada, cellphones kag iban pa nga mga subversibo nga dokumento. Ari ang pahayag ni General Pasaporte. Nag-scour tong atong tropa, nag-search sa area. So kung may nakita initial na isa ka lalaki, and then may mga na-recover ang 45 ng granada, may mga personal belongings niya. And may continuous scouring nila later, may nakita man sila isa ka unidentified na babae. So, and then may mga na-recover na documents, more than 20 cellphones. So overall, kahapon daw duha ang nabody count sang 94 and recovery of 245 caliber pistol, isa ka 38, munitions man, and 20 plus ka cellphones and documents nga pwede makabulig sa aton assess sang grupo nila dira sa Central Negros. Di na ding duha nga napatay sa enkwentro kapon, sir. Ang update sa 94th Infantry Battalion sa akon, accordingly, na-extricate na ni, ara na sa Himamaylan. May pangalan na ning duha, General? May initial nga ginsiling sa akon, identity, but going on lang sang tropa on the ground to 94th, kung amugin niya identity. So, ginaulat ko pa feedback with regards sa identity, lang makilala man sa mga aton ng mga former rebel returnees ang ila identification. So, ginaulat ko lang ang final report. Mabalidate ka 94th Infantry Battalion ang identity sining body count kahapon ang mga alauna. Aksyon Rex, ang pahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. Report gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Inisiaksyon Alvin Graba. Mga kaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkulod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Nokpo. Matapos ang balita sa Nokpo sa BCPO kita, may yari nga palayag si Colonel Thomas Joseph Marter nga hindi siya gusto magtiner ang bag-o nga patrol car sa mga police stations. Kag gina-remind niya nga i-maintain ang kondisyon sang salakyan. No? Yaring kaunda sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Sa detalye sining balita, Aksyon na rin? Oh yes, Aksyon Rex, your time is limited. Dogi na pilit lang. Okay, piniton ta kay dugay-dugay madungka na, no? Madungka na? Madungka na ang barko kang hindi maglagan sa dagat. Kaya may bagyo. Ayos. Sige, Aksyon na Rex, karon sa hapon may araman nga ceremonial activities nga hiwaton sa compound sa Bacolod City Police Office. In a waiting for man naman lang ini nga i-turn over isa-isa ni Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang BCPO City Director
sa mga station commander ining pulo ka mga patrol cars halin sa Camp Crame nga kuha nila kahapon sa hapon dito sa may Campo Delgado sa Police Regional Office 6. Yang ining turnover command turnover ceremony action Rex pati kayo nun ining hapon kag isa-isa ining ihatag sa napulo ka mga station commander ang napulo man ka mga patrol cars gikan sa Camp Crame kag ginigin nakalipay gisan dako ni Bacolod City Director Police Colonel Tomas Joseph Martir nga daw halos na kompleto gid ang pulo ka mga police station na may bag-ong mga patrol cars. Now isa sa mga rejoint brigade ni Colonel Martir sa mga kapulisarato specialmente sa mga hepe ang isa sa advice gid niya hindi sa gusto nga makitaan ang mga patrol car nga magatiner sa tubangan sang police station kinahanglan maglibot gid sa ila sinitag sa ka mga area of responsibility kag i-maintain gid ang kondisyon sa mga salakyan be it bag-o be it daan. Ang importante nga ang tanan nga patrol car sa atong kapulisan bag-o man o kondaan kinahanglan ara gid sa sagwa nga magapatikayon sang police visibility patrol especially oras sang kagabihon kag oras sang kagahon. Yari ang personal sa palayag ni Police Colonel Tomas Joseph Martir. Pasalamat din kami sa mga bagong patrol cars na galing sa Kramen, immediately turn over man sa atong regional director. Kaya na po gini nga bulig sa aton police visibility effort sa Bacolod City. No? So bilang ang akong advice sa mga station commander, siyempre is salungan din ang salakyan. No? Ang maintenance, pinanglan updated din, hindi siya sa mga laps ang change oil, checking every day para mag-last ang aton salakyan. Kaya with the additional mobility, dapat ang tanan na patrol should be outside. Hindi lang kay isa lang patrol gamiton, but kinanglan ang tanan nga patrol available, dapat visibility din ang effort. Asking na sang SDO kag OD, we will issue demerits sa lahat ng makita sa mga station. Kina-avoid na patulong lang sila complainan, puro manyaga, manyapon, but they have to stay outside. Hindi sila mag-stay longer sa police station. Aksyon si Police Colonel Tomas Joseph Martir, ang Bacolod City Police Office Director sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, ka-aksyon sa diin kamabayan sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magpano nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Aksyon Eric Magbanwa, Life Extension Vitamin D3. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan. City Disaster Risk Reduction and Management Office padayon ang pagsinapol para sa preparasyon sang bagyong Odette. Kag kalakip man nining 56 anyos nga may nga na kuryente, patay mga kaaksyon. Yaring detalyo pod na kay Aksyon no Roger Gote. Bakso Roger. Action Rex, parahin ka rin na pagsinapol sa amon diri nga City Disaster Risk Reduction Management Council may kadalan sa preparasyon sa bagyong si Odette. Sa kahapon nag-meeting man sila kag subong man nga aga nagpatigay naman sa meeting upod sa kay Mayor Salvador Bading Escalante kag ang mga tanan nga katapo sini. Suro naman sa kay board member Jung Binmerhan nga mogin ang latugyanan man ni Mayor sa pag-monitor sa palibot kag subong man
ang paghatag instruction sa amon diri nga CDRRMO personnel nagipatigayon karon ang mga clearing operation sa mga sanga sang kahoy kag iban pa ang pahayag ni Board Member Jungben Merhan. Nag-meeting na kang kahapon o upod kita sa aton Association ng Barangay Captain diri sa Tabis by Tidos ka barangay na pamunuan ng aton magpinalangga nga kapitan konsihal, no? Is member sa aton sanggunian sang lungsod nga si konsihal, no? Kapitana, konsihal ka, si Ugoy Villasen sa barangay Pinangkaan. No? Dito nagkakita impormasyon, anong himuon, amo nini may mga kuanman sila, may mga lahatag na sila input kung ano, no? So kaina nagpatigan man Aksyon Rex ang dugang pagin nga pag sinapol upod ang DSWD sa kay Ma'am Winona Balagosa kag of course ang katapo sila mga PNP sa Bayan City Engineering Office kag subong man sa DepEd nga sa diin pwede gid nga magamit kailan bilang evacuation center ang mga eskwelahan sa mga kabarangayan gin hatag naman ang clearance sa pagpreparar sa mga covered court kuning kaso gid man nga may ara gid nga malain nga epekto si Bagyong Odette nga karon ari na sa aton sini nga Philippine Area of Responsibility. So ang mga kasubaan pala nga ginamonitor dire sang amon sini nga DRRMO personnel. Sa piyak nga ba Aksyon Rex sa iya kasi kita sa 6 anyos nga amay ang bawian gid sa kabuhi matapos ini ang nakuryente. Ang biktima gikilala kay Larry Sevilla kag ini siya ang residente sang housing diri sa Don Salvador sa Barangay Tinampaan. Suno sa report mga alas 12:30 ang takna sang udto kahapon sa ginakayo sini ang ila sini nga kudal bala nga galvanized kang nagsagi na sa isa ka outlet nga iya sini ginagamit sa pag repair pero ang natabo diri nga ti na kuryente siya kasi no pa siya sini nga bata nga si May Sevilla 20 o kontra 32 anyos sa edad gindala pa ini siya sa Bayan Cali City Emergency Clinic pero again pronounce siya nga dead on arrival. Ang kaso sa karon ini ang ginausisa man sa investigation section sa kapulisan kining siyudad. Direkta sa siyudad sa Cali sa aton mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas. Labuton ka sang amon pagbalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon Roger Gutibi nga report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gotib kadtuan tanang balita ni Aksyon Arlo Ticar sa ikatatlong distrito tanan nga covered court sang tagsa ka barangay paghimuon nga evacuation center base man sa mando ni Ibi Magalona Mayor Marvin Malacon. Sa detalye sining balita we have Aksyon Arlo Ticar. Aksyon Arlo. Action rights bilang pagpanghanda sa pagsulod sang Bagyong Odette sa probinsya sa Negros Occidental. Ang halangdon nga mayor sa Banwas ang Ibi Magalona nagmando na sa karon sa tanan nga mga kapitanes nga ila pagabuksan ang tagsa ka mga covered court bilang evacuation center sa mga pumuloyo. Sa barangay proper sa Banwas ang Ibi Magalona, ang inyo sinimangin evacuation center amo ang covered court sang barangay 1 poblasyon kag ang tanan nga mga bulutuan sa idalom sang barangay Tansa sa Ibi Magalona ang magaserbi naman nga evacuation site sa mga katawhan nga mapiktuhan sang bagyo. Samtang ang Ibi Magalona Municipal Police Station pinaagi sa pagpamuno ni Police Captain Eric Doronila kag sang MDRRMO ang nagbatigayo na sang rekorida kag water leveling monitoring agod nga mabantayan ang lakat sang tubig sa nasambit nga banwa. Base sa pag-check sa mga kapulisan kag sang MDRRMO personnel nangin functional sa karon ang water kag communication facilities, ang tanan nga dalan kag daytayan ang pwede pa maagyan suno sa report kag ang tubig wala pa magsaka sa sinig ng mga tinion kag wala pa man sang gin-report sa mga kapulisan nga may na-eksperyensyahan nga pagbaha-baha. Samtang ginatanyag karon sang mayor sa Banwas sa Ibi Magalona bilang transport vehicle amo ang ila sining nga salakyan o bus para sa mga pumuloyo. Samtang gindugang pa ni Mayor Marvin Malacon kaupod sa kay Vice Mayor Eric Matulak
kag ang council nga ginapangabay nila sa mga pumuluyo nga kuntani maghanda kag magprepara sa posible nga igadulot sang bagyo Odette sa ila. Sa kabilogan sa 36 sa probinsya sa Negros Occidental, ang CDRRMO sang Victorias, Silay kag Talisay ang naka-alerto naman lakita ang MDRRMO sa Banwa sang Manapla. Reporting live from 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. This is Aksyon Arlotica reporting mga ka-aksyon. Diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Arlo Tikar. Balita gikan sa ikatatlong distrito. Makabulig sa constipation ang problema ninyo. Constipation. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakaripatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radio Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan na mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo man to? Sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subong daan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gathering. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento
kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod! Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga kumitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si Gigi Ducampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo din ko dito at that time. No? Pangot gid kita sa aton sining orasan, pasensya gid ang way ta malabutana kay pigado gid ang aton sining oraso. Standby na sa This Is My Life, sunod na sa dili gid lamang madugay upod kay Aksyon walma sugaton. Napulo na lang kaadlaw kag Christmas Day na kag may 17 ka adlaw antes pa man mag New Year's Day mga kaaksyon. Sige, salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Kita-kits kita buwas diri sa Aksyon BBB. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong, mga kaaksyon sa diin kaman nga bahin sang Pinas. Labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,